pila ka mga Ilonggo nga US citizens na kagad nagboto sa US presidential elections ng pahayag sang ila pananawan sa resulta sang bago lang natapos nga eleksyon sa Estados Unidos. Ini ang gintutukan ni John Sala. Sa ikaduhang ation, liwat nga magapungko bilang presidente sang isa sa mga ginakabing most powerful country sa kalibutan nga Estados Unidos, si Donald J. Trump. Sa electoral votes nga 295 batok sa 226 na incumbent US Vice President Kamala Harris, nagdaog si Trump kapang bato sa Republican Party. 4.2 milyon na populasyon sa mga Filipino-Americans sa US kag 2.6 milyon sa mga ini ang registered voters. Mga Pilipino ang ikatlo sa pinakadakong Asian American population sa pungsod gani makabig nga the Filipino votes matter. Isa sa mga nagboto ang accountant kasi Enrique nga nagapuyo na sa karon sa California. Halin sa una Democrat ini gani si Harris ang iyagin boto. Apisar nga wala nagdaog ang iya ginasuportaran. Nagalaom ini sa gihapon nga masabat ni Trump ang mga problema ginaatubang sa pungsod. Mga supporters ni Trump are jubilant and excited. Of course, ang mga supporters ni Harris are kind of like in mourning. Masabog sila because they're concerned what's going to happen sa country in the next 4 years. Hopefully, Trump comes up with a good team and good policies. Apang aminado ini nga bangod sa patakaran sini sa immigration, madamo ang maapektuhan. Promise ni Trump nga i-deport siya, madamo mo. So that would affect a lot of those who are maybe already in the process of nga na dibla, nag-abot na dire, pero kasi wala pa maumpisa ng ilang asylum applications. Solid Trump supporter naman ang tumandok sang Nulusena Iloilo nga si Hana. Patakaran sa ekonomiya, immigration, edukasyon kag healthcare ang pila lang sa mga ginapaabot sini nga mangin maayo sa idalob sang presidency ni Trump. Ang sitwasyon diri sa amon sa Mississippi matauhay. Ang mga kaupod ko diri nga mga Pinoy, puro gid mga solid Trump supporters. And we are very happy and excited for President Trump to be back in the White House again. Sa kasaysayan sa Estados Unidos, ininang ginakabi nga pinakamasandukot nga eleksyon ilabi na sa mga swing states. Matuod nga US eleksyon na ginaistoryahan. Apang apektado sining halos bug-os nga kalibutan, lakip na ang Pilipinas, ginakabig nga alay sa pungsod Amerika. John Sala, Western Visayas.